Sa anak, sa Espiritu Santo, ang pulong dili nagasiling. May bugos ako nga pagsalig sa ino o Ginoo. Magakanta ko kag magadayaw sa ino. Bugtawon ko ang bugtaw ka o kalag ko. Bugtaw ka mo o lira kag arpa ko. Bugtawon ko ang adlaw. Magapasalamat ako sa imo o Ginoo sa tunga sa mga katawhan. Magdayaw ako sa imo o Ginoo sa tunga sa tangan ng mga katawhan. Ang pulong sang Diyos. Bulawon ta ang Ginoo. Kagi sa pagsato pagkakas. Jesus ang lahat sa buhay, kung kaya may saya, may saya. Jesus ang lahat sa buhay, kung kaya may saya, may saya. Problema ay dumarating, ito'y kanyang lutasin. Jesus ang lahat sa buhay, kung kaya may saya. I feel my life.
distress is the Lord. Sabat sa amin. Kaya hindi kami kasurahan, Ginoo. Sagtanahan kami wala ka sa amin. Gani, Ginoo, magdamagin nga salamat. Sagtanahan nga kaahil na mga kamatingala na mga butang na inogin buhat dahil man kami sinin. Gani, Ginoo, magdamagin nga salamat. Kay ikaw ang Diyos na mong ginatuan. Ginasimba sa Espiritu kagkabatuan. Ikaw ang Diyos na manggaranon na may kasarang santanan. Gani amay, madamo, ginagas salamat. Confess with a great thought, give thanks to the Lord, give thanks, because I see that Jesus loves His Son, give thanks.
Kung ano, Lord, sa among tagipusin kagunauna. Gani nagapalapit kami sa imo, Ginoo. Kay ikaw ang Diyos na binidon na ang tanan magalood sa imo, Lord. Gani, Ginoo, padayon ikaw, Lord, sa pagupog sa among. Katungod, buntos kami, Ginoo, sa mga sala. Priso kami, Lord, sa tanan na kalautan, Ginoo. Gani, Ginoo, ginasurundo naman ang itanong sa imo. Kaysa kami kadako na wala-wala sa imo at tubang. Wala kami sa ikasarang, Ginoo, sa pagsulba sa tanan namin ng mga sala. Gani, Ginoo, yari kami nagapalapit sa imo, Lord God. Patawala kami, Ginoo, na isa kadako na makasasaya, Lord God, Jesus. Kaya kasala kami, Ginoo, sa buhat, sa pulong, sa inahinakag, sa papatong bala. Patawala kami, Ginoo, panangyayari din. Upod sa pagsamanin ka panamalay na aming gindayaan. Halin sa pulungkuan sang among head servant, panahog pa idaro. Gani, Ginoo, paagi sa imo malabag kagpilas. Ginakrim namon, Ginoo, nga mo ginalong makahiwal sa amo. Kagini mo dalaan na dugo, o Ginoo, iwisik inalot sa amo. Agod ang tanan ng mga dagta sang sala. Mapanas. Gani, Ginoo, kaluhi kami, Ginoo, na makasasala sa umatubangan. Maloy ka, Lord Jesus. Patawad. Patawad, Jesus. Ikaw ba'y pag-una sa mga Lord, ang kalibot. Sabahang haging padala mong imugbogto ng anak para sa amo. Among Diyos, among manluluwas. Tungkol sa nagdalong mga pagigugma sa amo, Lord. Gipatawag mo na kami, Ginoo. Ganilu, madamog, Ginoo, salamat. Sangiho, presensya, Lord God. Upod sa Espiritu Santo. Kag Lord, na-claim naman, Lord, ang inamili nga dugo. Isinyo'y natanag sa amon, Ginoo. Agad wala kami sing kaway na makita, Ginoo Jesus. Kag sing tamahan nga mamalaot ng Espiritu. Pagi sa akong pagkabulunyagan, dahon kag-autoridad
tugutay kami, Ginoo. Matabog namin ang tanan na malaot na Espiritu. Espiritu nga nagaloyong sa apat kapanusod sa sininyo doon. Ginagapos kami sa gahong sa ngalan ni Jesus. Ginamandalan ko Espiritu nga nagapod sa hangin, sa duta, sa tubig, sa kalayo, sa kadadalman sa duta. Makita ka hindi makita. Ginatagan ng tanang nakadayon sa gahong sa ngalan ni Jesus ng Nazaret. Kaya naman doon, ko! Kaan magkakasahe-isahe ng mga balatian kagmasakit. Tanahan mga sumpa, bisyo, kaluyahon, katuyuhon, katanalong. Ginaghapos kami. Ginahitahan kami sa gawin sa ngalan ni Jesus. Kami naman doon, kuha! Wala kami dibor sa anong. Kami mga anak sa Diyos. Madadaog kami. Kagtimpo kami sa Espiritu Santo. Espiritu Santo Diyos. Ginaimbahit kami. Ginawelcome kami. Of the living God. We need you in Jesus. Come, Holy Spirit, fall on me now. I need your anointing, come with your power. I love you, Holy Spirit, your captivating mind. Yeah.
kay ang pulong sang Dios diri nagasiling. Sa sabto nga tion, nagpalapit ang maging tutunan kay Jesus kay nagpamangkot. Sino bala ang labing dako sa ginarian sa langit? Gani, gintawag na Jesus ang isa ka bata, kag ginpatindog siya sa ila at tubang. Kag nagsiling, dumduman ninyo ini, kung hindi ka mo magbaylo, kag mangin kaangay sa mga kabataan, hindi ka mo makasulod sa ginharian sa langit. Ang bisan sino nga nagpaubos, sang iya ka o galingon, kaangay sini nga bata, siya amo ang labing dako sa ginharian sa langit. Kag ang bisan sino nga nagabaton sang kasubong sini nga bata sa akon ngalan, nagabaton sa akon. Ang bisan sino nga mangin kabangdanan sang pagbiya sang sa pagtuo sa akon, sang iya sining mga katawhan nga nagasiling sa akon kaangay sa mga kabataan, mas maayo pa sa sina nga tawo nga ikot ang galingan nga bato sa iya liog, taglumsan siya sa madalom nga dagat. Makaluluoy man ang kalibutan, bangod may mga butang nga nangin kabangdanan sang pagbiya sa mga tawo sa ila pagtuo. Ini nga mga butang manabo gid man, pero makaluluoy ang tawo nga mangin kabangdanan sini. Kun ang imo kamot o kun tiil ang kabangdanan sang imo pagbiya sa imo pagtuo, ot da ini kag ihaboy, mas maayo pa nga magsulod ka sa kabuhi nga wala sing katapusan nga isa lang ang imo kamot o kun tiil sang sa duha ang imo kamot kag tiil nga idapong ka sa kalayo nga wala sing katapusan. Kag kun ang imo mata mangin kabangdanan sang imo pagbiya sa imo pagtuo, lukata sulod ka. Lukata ini kag ihaboy, mas maayo pa nga magsulod ka sa kabuhi nga wala sing katapusan nga isa lang ang imo mata sang sa duha ang imo mata nga idapong ka sa kalayo sa impierno. Maghalong kamo nga indi ninyo matamay ang inyo ang isa sining mga katawhan nga kaangay sa magamay nga mga kabataan sa atubang sang Dios. Nagasiling ako sa inyo ngang ilang mga anghel sa langit yara permi sa presensya sang akon amay sa langit. Ano bala sa inyo? Ano bala ang himuon sang isa ka tawo nga may isa kagatos nga mga karnero kag ang isa sa ila na dula? Bayaan niya didto sa bakulod ang 99 nga nagahalab kag magalakat siya sa pagpangita sang nadula nga karnero. Nagasiling ako sa inyo, kung iya makita ini ang iya kalipay tungod sining isa mas labi pa sang sa iya kalipay sa 99 nga wala madula. Subong man ang inyo amay sa langit indi luyag nga madula ang isa sining katawhan nga kaangay sa magamay nga mga kabataan sa iya atubang ang pulong sang Dios. Wala namon nga amay sa langit, madama nga salamat sa silingat niyon sa imo pag-upod sa amon. Madama man nga salamat sa sininga pulong nga imogin pahayag sa silingat niyon. Kagabay nga ininga pulong, Lord Jesus, magkakabuhi sa tagsa namon katag-ipusoon. Kag amon ini, Lord Jesus, igakabuhi samtang nyari kami diri sa kalibutan nga nagakabuhi nga upod kagid namon. Kag Jesus, mangin kaangay kami sang isa ka bata ngamin mangin mapinaubuson kaupod sa amon bugos nga panimalay kag sa amon mga isig katawo.
Kay amo ini Lord Jesus, ang makadala sa amon, si imo ginarian sa kabuhi nga wala sing katapusan. Kagsalamat man, nga nangin isa kami, sa imo isa kagatos nga karnero, nga imo ginpangita. Kagsalamat, nga sa siningat niyon, nagatindog kami, nagahimaya ka nagadayaw sa imo sa siningat niyon. Kani ginabalik ginamon sa imo ang dako-dako nga pagpasalamat kay mayaan sa isa gid lamang ka Dios nga buhi kag mandadaog Dios labaw sa tanan upod kay Iloy Birhen Maria in Jesus name amen amen kag amen kasa siningat niyon mga utod ko kay Kristo malaan namon nga amay sa langit ginaklaim namon nga paagi sa amon pagka-Kristiyano nga binunyagan imo ginsuklob sa amon ang imo gahom sa pagkapari, hari, kapag kapropeta. Kagaamon duha katamot, may ikasarang ini Lord sa pagbayaw. Kag ang mabayawan sini, sang amon duha katamot, makaangkon sang kapawa, kahilwayan, pag-ayo, kag kaluhasan. Gani sa siningat niyon, mga utod ko kay Kristo, aton igahayaw ang aton tuong nga kamot sa aton utod sa tuong. In tongues, please. Oh, hallelujah, Jesus, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Jesus, love Jesus, love Jesus, love Jesus, love Jesus. Hallelujah, Jesus, love Jesus, hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, Jesus, love Jesus, love Jesus, love Jesus, love Jesus, love Jesus, love Jesus. Hallelujah, Jesus, love Jesus, love Jesus, love Jesus, love Jesus, love Jesus, love Jesus. Hallelujah, Jesus, love Jesus, love Jesus, love Jesus, love Jesus, love Jesus, love Jesus. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. In Jesus' name, amen. Kasi siningat niyon sa ato naman wala. Oh, hallelujah, Jesus, love Jesus, love Jesus, love Jesus, love Jesus. Hallelujah, Jesus, love Jesus, love Jesus, love Jesus, love Jesus. Hallelujah, Jesus, love Jesus, love Jesus, love Jesus, love Jesus, love Jesus. Hallelujah, Jesus, love Jesus, love Jesus, love Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Jesus, love Jesus, love Jesus, love Jesus, love Jesus, love Jesus. Hallelujah, Jesus, love Jesus, love Jesus, love Jesus. In Jesus' name, amen, amen, kag amen. Kasi siningat niyon, aton man pangamuyuan ang aton ut mga utod nga nagaupod sa radyo, sa telebisyon, kag sa internet. In tongues, please. Oh, hallelujah, Jesus, love Jesus, love Jesus, love Jesus. Oh, hallelujah, Jesus, love Jesus, love Jesus, love Jesus, love Jesus, love Jesus. Hallelujah, Jesus, love Jesus, love Jesus, love Jesus, love Jesus, love Jesus. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, Jesus, love Jesus, love Jesus, love Jesus. Hallelujah, Jesus, love Jesus, love Jesus, love Jesus, love Jesus. Hallelujah, Jesus, love Jesus, love Jesus, love Jesus. Hallelujah, Jesus, love Jesus, love Jesus, love Jesus. In Jesus' name, amen, amen, kag amen. Balaan namon nga may salamat. Nagapasalamat kami sa siningat niyon. Ngayari ang imo balaan ng presensya nga nagaupod sa amon. Kaginaklaim namon, ngayari kasubong sa tunga namon. Kanagapuyo sa tagsa namon katagipusoon. Lord Jesus, e blessed man, kagbindisyon niyo ang akong mga kauturan sa siningat niyon nga magasunod sa pagtindog, Lord. Ang amon moderator, anwent man ang iyababa nga mahibaluan niya, Lord. Kag-imo mga pulong ang magagwa sa iya ba-ba. O God, Lord Jesus, mapahayag man niya ang mga panaksis ang amon kauturan sa pagsugid, Lord Jesus, kung ano ikaw kagamanan, kung ano ikaw kabuhi, kag makagagahom, mandadaog na Diyos. In Jesus' name, amen, amen, kag-amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Tanan kita. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Thank you, Jesus. Pagidait kag mayong hapon mga utod kay Kristo. Siling nga hapon liwat naman naton nga dayawon kag himayaon ang aton buhi kag amhanan nga Dios. Kay ang pulong diri nagasiling. Dayawa ang aton Dios tanan nga mga kapungsuran. Ipabati ang inyo pagdayaw sa iya. Tubtob karon iya kita ginbuhi kag wala magtugot nga mapukan kita. Ang pulong sang Dios. Sa karon nga hapon mga utod kay Kristo, mayara kita nga mga kauturan nga magapasalamat nga sa gihapon ang grasya sang Dios, no? Ang grasya sang kabuhi nga yara nagaupod sa ila. Nga wala pagitugot nga mapukan sila. Gani ang una nga magapanaksi ang mga tunutod nga naghalin sa kalumpang
si Sister Rosario. Palakpakan natin natin buhi kagamhanan niya, Diyos. Mayong hapon ka paghidayat sa inyo tanan mga utod ko kay Kristo. Ako may panaksiman kung ano kagamhanan ng Diyos sa aming kabuhi. Ilabi na gid sa akon bata. Last August, anniversary gid sad to sang Boulevard. Sangin panaksi ko kung ano kaayo ang Diyos sa kabuhi sang akon bata. Ang akon bata, nagmasakit ina, tungod sang pneumonia, kag-acute na ina. July, gin-admit siya sa hospital. Kag sang last November, gin-admit naman sila at siya liwat. Sa malipot nga pulong apat palang kabulan, nagbalik naman liwat kami sa hospital. Mas worse pagidang iyan na abtan sa sina nga pagbalik namon sa hospital. Kaysang first day palang kami dira, 3 times gid siya nga nadulaan sa vital signs. Kaginhabalan ako sang doktor, siling niya, ma'am, tubuhan naton imo bata. Siling ko hindi lang dok, kay ang tubo dok do para lang na iya sa mga critical. Hambal niya, critical na imo bata, ma'am. Pero siling sang doktor, pero kung ano gid man karon ang matabo, wala gid kami choice tubuhan, gid namon siya. Siling ko okay dok. Wala gid ako na lingkang sambal sang doktor kay kada adlaw ginahalad ko gid ang iya kabuhi sa Ginoo. Kag batunon ko kun ano man ang kabubuton sang Dios sa iya kabuhi. 2 days na kami sa emergency. Salamat gid sa kaayo sang Ginoo. Kay gin-comfort siya gid kami dira pagi sa pag hatag niya gid sang kwarto nga siya lang isang pasyente. Tapos kinpadalaan pa siya sang mga doktor nga may mabinuluwanon nga tagipasoon. Kaya ang doktor nga nagatatap sa iya, bisan hindi niya duty, ginabalikan gid siya. Kag tanawon ang ila kahintiya kahintangan. For days, 40 days kami dira sa ospital. Kag wala gid kami ginpabay-an sang Ginoo. Padayon siya nagapadala sang mga pagtilaw sa amon. Kung kaisa damasurinder na akon nga kaugalingon tungod sang kakapoy kag katuyo. Kay sulod sang 15 days ngayara kami dira. Wala gid ang akon bata may maayo nga nabatyagan kundi nga puro lang gid daw kasakit sa iya. Pero tungod nga bisan ano kadamo ang mga pagtilaw kagkabudlayan nga ginhatag sa amon, tungod nga ginaangot ko ang tanan sa Ginoo. Sobra-sobra gid ang mga grasya nga ginbalik sang Dios sa amon. Kag nagapasalamat gid ako sa Ginoo tungod nga wala yagid kami ginpabay-an. Gipabatyag gid sang Dios sa akon nga ang akon kusog kagkabakod, nagikan gid sa iya. Kani, sang nag-serve ako sa akon bata, nagakalipay ako, wala sing kakapoy. Tungod ang ginatulo ko nga akon ginaserbihan, hindi akon bata, kundi ang akon Ginoo nga akon Diyos. Gani, nagapasalamat gid ako sa mahal nga Ginoo. Napadayo niya gid kami ginaupdan. Kung makapahuway na siya, kag maayo nang iya pamatyagan, padayon ko siya nga ginasiran sang pulong sang Diyos. Ambal ko sa iya, siling ko, padayon ka lang ang magasalig sa Ginoo. Kag hindi agid ka o pagbabayan, gani, every time nga nag-share ako sa iya, nag-aabot sa iyang paglaom. Sang December 24, alas 8 sa gabi, gin-discharge kami sang doktor. A day before sang Christmas Eve. Pasalamat ako sa Ginoo kay wala gid kami nabudlayan. Samtang nag-process kami sang amon nga mga papers. Pag-abot ko sa billing,
Ang amon nga bill nga 185,000. Ni 5 centimos wala kami maging bayad. Tungod ina tanan gin libre isang Ginoo. Kadang ginapasalamatan ko pagid sa Dios nga wala ya gid gintugutan nga magpadayon ang dialysis. Tungod nga samtang ara kami dira sa ospital, 5 times gid siya gin dialysis. Kay salamat sa Ginoo. Samtang ara na kami sa balay nga nagatipo nag-ayo siya sa akon. Hambal niya, Mama, simba ako sa Christmas Day. Tisiling ko, sige, pagkaaga, ginokdan ko siya masimba. Sa pag-abot namon sa simbahan, lamang lang ako nga nagtalikod, nagkuha sa siyagod iya pungkuan. Nabalikdan ko nga natumbas siya. Kasalamat sa Diyos, nga wala naigo ang iya ulo sa bato. Samtang nagapabilin siya dira sa amon, hindi pag-instabli ang iyang kahimtangan. Padayon ko siya nga ginaalalayan. Nagabot ang schedule sa Leaders Convention. Kag nag-desire ang akong pag-ipusoon nga mag-attend. Hambal ko sa iya, saling ko to, makakadto ko sa ibawaan. Hambal niya, sige, maa. Determinado gid ako nga bayaan siya tungod nagasalig ako sa Dios kasi siya ang upod sang akon bata. Naka-attend ako first day kay sa akon nga pagpauli okay gid siya. Sang second day nagpadayon ako. Sang pagpauli ko sang hapon 5 gid ka call ang akon na baton. Wala pa ko kabot sa amon balay. Kay man ang akon bata nga nagmasakit nag-message sa group chat sang ilang mga saya utod mga pakaisahan na naglaing ko niya matyag gani o naging nagtawag sa ako ng iya utod sa Dubai. Hambal niya madiin ka gintabayan mo si Tuto wala sang upod siling ko ari pa ako wala pa ko kaabot sing ko papuli na ako sing ko hindi to siya maano. Sa sunod naman, dugay-dugay na nawag naman iyang mga pakaisa kagatiyaan. Isa lang ang akong sabat. Singko papuli na ako kag hindi to siya maano. Tungod nagasalig ako sa Dios nga sa akong pagalin, siya akong ginpilinan. Kaya ang iya pulong akong ginakaptan, seek ye first the kingdom of God, and all these things shall be added unto you. Kaya salamat sa Dios, wala gid siya na ano. Pag-abot ko sa balay, nagakaon na siya. Kagambal ko nung natabuaw, siling niya, nagtindog ko bala, naglingin akong ulo. Ganda matumba ko, mahilang nakakapyot sa kag nakatungko. Hambal ko sa iya, ang Diyos nga nagabantay kang nagaapin sa imo, ara sa imo, tagipusoon, kung tuuhan mo ina, hindi ka maano. Gani, nagapasalamat din ako sa Diyos, nga wala yung ginpaslaw ang iya saad sa akon. Sa gihapon ng akong bata, nagapadayon nga nagasapor sa iyang nga ginabatyag. Sa Saturday, nagbalik kami sa doktor. Kag hindi ginanamian ang doktor sa result sa iyang nga mga laboratories. Kag inbilinan ako sa doktor nga sa iyang nga number. Siling niya tawagan mo ako or text mo ako in case gidman. Kung maglain niya pamatyag, dalas siya sa emergency dayon. Siling ko, sige, Dok. Sang ulihin naman, nagsuka siya. Sang kagabi, nagsuka siya na hindi maayogid niya sign sa iya kahimtangan. Pero padayon, gid ako nagpangamuyo sa Diyos kag nagatuo nga hindi gid siya ma-hospital. Kay kung ma-hospital siya, o nabis, hindi gid ako kapanglakaton sa Ginoo. Hindi gid ako katuman sa iya buluhaton. Tisiling ko, Lord, kung pabayaan mo nga magpabalik ini sa ospital, paano na lang ako ang katungdanan sa imo? Gani, nagapasalamat din ako sa Diyos. Kainas ang iya pagbugtaw. Before kami nanaog kay sa dalom na sa natulog, wala na siya nagbilin siya sa message. Siling yama, naglakat ako masimba. Gipasalamatan ko gid ang Ginoo kay ang kusog kagabakod ginhatag gid sa iya. Gani hindi lang ang kusog kagabakod kundi
pati ang konversyon ginatag man sang Ginoo sa iya. Kay dati ina nga bata kaman kasalawayon kag palasabat. Subong ang iya nga tagipasuon maluloyon kag maghambal malulo nga may pagtawod na sa amon nga magaginikanan niya. Gani Ginoo ang tanan nga dungog himaya nga may dako gid nga pagpasalamat. Ginabalik ko gid sa imo gid lamang in Jesus name. Salamat sa grasya sa Diyos, no? Kaya ang pulong diri ni kasiling. Gani, hinugugma ko nga mga utod, magmaligon ka mo, nga hindi malingkang, magmapisan ka mo sa inyo hilikopon para sa Ginoo. Kay nahibaluan gid ninyo, nga ang inyo pagpangabudlay para sa Ginoo, may pulos gid. Ang pulong sa Diyos. Oh, thank you, Jesus. Mga utog kay Kristo, ang pulong sa Diyos diri nagasiling. Nga kung sa atong pagsunod, sa atong buhi, kagamhanan niya Diyos, nga mong kumangin matutom lang kita sa atong hilikoton para sa iya. No, ang atong pagpangabudlay, may pulos gid. Ang bill nga sobra, 100,000, sa Ginoo, no, ginbaydan niya ang tanan. Gani palapakanta nga itong buhi, kagamhanan niya Diyos. Thank you, Jesus. Kaya ang sunod niya mga panaksi ang mga tunutod niya halin man sa kalumpang si Brad Ronald. Palakpakan pa nga itong buhi kagamanan niya Diyos niya padayon niya nag-upload sa iya. Amen. Hallelujah. Glory to God. Glory to Christ Jesus. Mayong hapon din sa inyo mga brothers and sisters. Ang itestimony ko sa inyo as ang bata ko bala sang aton nga convention sang Domingo pagpuli namon intestingan gid ngamon nga pagtuo kay nahulog ang bata ko sa hagdan dira sa ginestara namon sa may kalaparan mga 3 na da ka hagdan. Tihalin sa babaw, nanaog siya, way ko kabalo, kaya nagsunod siya sa nanay niya. Nagawiyop-uyop siya sang ang panganan nga blang nga galubo-lubo na. Waya siguro madiparahan, hagdan na. Paglagapok niya, naman ang ilagpak ko, sa so, uli na nabatian ko, nagdugundong-dugundong na bla. Napinsar ko nga sila ko, bata ko nahulog. Tinindayan ko naging hingagaw, ginlantaw ko at kung sa dahalong, tini, ginkwa ko sa bla, aram ng nanay niya, kapot kami siya, ang nakita namon siya, ang ulo niya di, na biak na di, o, tapos, madamo siyang dugo. Ti, siling ko, Lord, hindi man pag-ihi, tuloy nga, madula ang bata ko, kay, ang pinsar ko, basi hindi niya kaya bla kay kataas, kay di siyempre humok pangiya nga ulo. So, li, gindalan mo sa babaw, ginlapatan naman sa mga bulong, tapos may nagsaka sa amon nga duwa nga mga nurse sila guro, kay drap mo sila gistar sa amon sa tupad. Mambala sa ako niya, dalun ko ng bata ko sa ospital, kay basi may damage, kiblablang ulo niya. Tungod sa ara kita sa Dios Gugma. Gitanaw ko bla ang kabuhi sa bata ko si Lord, Lord. Kung ginatuhan gid man namon nga siya mabuhi. Kapila niya yan nga kabuhi, si Lord, hindi ko ni sa pagdalon sa ospital. Kung imo gid man niya kagustuhan nga mapatay siya, di, wala na ko mahimo. Tinambalan ko siya sa lingko, hindi na si lingko ang Ginoo ng bala siya. Di, mga alas dos kagahon, ginpikaramdaman ko sa bla. Okay man siya. Sili ko kung grabe giman, di sa lingko, wala na ko mahimo. Hasta na abutan na pila nakadlaw,
Why man na sa problema, okay man siya. Gani, napasalamatan ko ginan sa Ginoo. Kagira ko ba na malaan nga ang mga pagsubok nga gaabot sa kabuhi ko. Ginatesting lang ang pagtuo ko. Pero, tungod kay ang tuo ko, ginaanwat na sa Ginoo. Gani, kung kabuhi man makuha, wala ka na mahimo. Natago lang sa Ginoo. Kay isang ligad, September 15, naalala ko na disgrasya ako sa motor, nabungguan ako, dira sa tansa. Di, may nakakita sa amon, nga taga dito man nga ga-star dito sa amon sa prayer house. Ang nambala sa akon, ang way sila kabalong ako ang na-aksidente. Nakita ako ng motor, ang daasig ko ng dalagan sa motor, paisi-isi lang, hasta sila gina-overtikan pa. Sa pag-abot ko nito sa unhan, nakita nila ko ng motor na tumba na ang daasig ng dalagan. Bla. Tapos nakita nila ko nga nakahigda na ako. Nagpundos lang ang tanaw, ginapam, may nagapam ko sa akon. Ang balila niya, wala na, na posible pa mabuhi, na kay grabe na blang ano ko. Pero sa tuod, why gimang ko kabaloy yung nga nabungguan ko. Nabalang ko, ara ko sa ambulansya, no. Kay may pulong ko nga nabitian. Sang pagsaka nila sa akon sa ambulansya, nang ambal sa akon, bugtaw ka, hindi ka matulog. Kaduwaya ko yung ambalan. Daw, gadamgun ang kubla. Kinabugtaw ko, pabugtaw ko nakita ako, asawa ko, ara, gatanaw sa akon, gahibion sila, duwa sila sa bata ko. Saan ko gana, ano ko, sinyaga, nabungguan ka, ang balay sa akon. Tiyan mo lang ito, paminsar ko, kay why mo ko binatsyagan nga sakit, kagawain mo ko kabalo kung ano ko nabungguan. Sa paminsar ko, sa ulit, nadula naman ko sa paminsar bala, higo ko mabalaan, nasa ospital na. Dito naman, nabatian naman ko, may daw gadamgum ang yapon ko. May nabatian ko nga, upirahan ko na ko sa ulo. Kaya may damage ang ulo ko. Di nangamuyo ko, saling ko, Lord, sa ako lang damgum, no? Saling ko, Lord, hindi ko pag-upirahi. Ikaw mag-ayos sa akon. Pagkaaga, okay na ko. Nakabugtaw ko, aran ako sa kwarto nga ginahigdaan ko. Why man ko mapirahan? Ipasalamat ko sa Ginoo. Kay sa tuod lang ang Ginoo nagaupod man sa aton kay inambal sang head servant na kag ang mga kaparian nga ang Ginoo nagapuyo sa aton. Ti dirabla ginasalikan ko gid kay madamo na na milagro nagtabo sa akon. Way ako gipabay-an. Kag ang mga milagro nga natabo sa akon, amo nagahatag sa akon sa patunay nga matuod nga ra sa gapod. Kay ang akon paglingkod, kung wala sing patutuo, useless siguro. Dira natin mabalaan ang aton ganyang pagtuo kung maabot ang mga milagro bla nga matabo sa aton kabuhi. Dira tagid mabakita ang aton ng mga pagtuo. Ti dira napasalamatan ko gid sa Ginoo nga waya ko ginapabay-an. Kay ang kabuhi ko sa pagbunggo sa akon gina napinsar ko nga patay na ko. Sang una nakulbaan ako mag hambal-hambal lumahuliaon ko bala. Tapos duway ko yabla ano sa akong kaugalingon. Pero tunod, kaya ra ko sa grasya sa Ginoo, kag binuhi niya kulwat, ginkabig ko na nga patay na ko. Ti, ikadwa ko lang kabuhi, hindi na ako si Ronald nga dumal. Ano, ang tanan, napasalamatan ko din sa Ginoo, kay gusto ko magtuman sa iya nga sugo, kung ano ang sugo sa akon. Tumanong ko lang kay
ang Ginoo nagapod sa akon. Kag amo gyud man na ang tuod kay ang Dios Gugma, siyempre magigugma man ta sa adun pareho. Kag tuhan lang naton na iligtas kita sa aton mga paglakat. Amen. In Jesus' name. Thank you, Jesus. Yang pulong diri nagasiling, ang pagtawag sa Ginoo, naghatag sing pagsalig kagkaligunan sa tao kag sa iya panimalay. Ang nagatawag sa Ginoo, amo ang tuburan sang kabuhi. Kagpaagi sini, makalikaw ang tao sang kamatayon. Ang pulong sang Diyos. Gani pala pakanta natin buhi, kagamanan nga Diyos, no? Nga padayon siya, nagaupod sa mga tao nga nagasalig sa iya. Sa mga tao nga nagatahod sa iya, no? Kag ang masunod nga magapanaksi, ang mga tunutod nga naghalin sa gihapon sa Barangay Kalumpang, si Sister Lorlin Pagados. Palakpakanta nga itong buhay kagamanan nga Diyos, nga padayon nga nagaupod sa iya. Mayong hapon ka pagidait sa mga utod ko kay Kristo. Ako may panaksiman nga buhi gid ang Diyos kay nga ginayo yung man nga kumbana. Sa last year, April 2019, iniginilanat siya kag indi na sa kalakat. Nagasukan sa sang dugo kag amuman ang gagwa sa iya. Nalipong siya sa santong adlaw. Gindala naman sa ospital. Kag 70 over 80 ang iya nga BP. Ginadmit siya sa ospital. Ginkuhaan laboratory tanan-tanan. Kag dito naman nakita ang result niya. Komplikasyon na. May diabetes, may pneumonia. May mga buho na iya tinae. Kag libukol sa atay. Dito bala, pagkita ko sa result, wagid ko ginkulbaan, kaya nabalaan ko ang Diyos na daupod sa akong. Sang ikatlo kaadlaw, 3 days na kami, tatlo iya doktor, duha ka lalaki, kag isa ka babayi. Ginpaypay ako sang doktor nga babayi, nga magwa sa sagwa. Sinya, lakat di bala, ano mo ang pasyente? Hambal ko, bana, nga atan ni Dok. Sinya, di gusto mo isugid sa iya sa sulod to. Dito ko masugid kung ano ang iya sakit. Hambal niya sa akon. Hambal ko, Dok. Hindi lang. Diri lang sa akon. Ihambal, anay. Nagahibi ang doktor nga babayi. Kay bata pa siya. Hambal niya sa akon. Ang sakit sang bana mo. Cancer sa atay. Kada hambal niya sa akon. Wala ko ba'y ginasabat? Jesus lang ang ginatawag ko, kada ambal niya, Jesus, sambal ko, Jesus, pero nag-ahibi siya. Tatlo ka Jesus ang ginasabat ko, pero katagi po sa uun ko, kaguna-una, nagasabat sa iya. Wala sa imposible sa Ginoo ang milagro. Amo gina ang akong ginakambal sa tagi po sa uun ko, nga nagasabat sa iya. 8 days na kami sa ospital. Ambal sa ginablos ko nga nurse. Pagwaon si Tito, kay magastuhan lang kami sa ospital. Kay amo nang sakit siya. Tita, pagwaon na lang siya, pabaklan sang insure, pagpakanon sang tanan niya, nagustuhan niya. Pero ako wala kuya gakadlok. Kay dalan ko ang Diyos buhi nga nagaupod sa aton. Dayon, pagka 8 days, nagwa na lang kami. Hambal sang doktor sa akon, hambalan ko ang bana ko nga mapabiopsi. Kay karoon ang bana ko, wala kabalo nga mga sakit siya. Kay wala ko ginsugid. Pero ginambalan ko sa nga mapabiopsi sa ginsabat siya ko. Hindi kuya, kay wala kuya sing sakit niya muna. Amen. Ginbaton yung sakit sa balanga amuna. Siguro, pagambal sa doktor, siyempre biopsy, mabalaan yung anak ko na ang biopsy. Nagwa kami,
pagwa namon, hambal ko sa iya, kay wala ginasa nag-upod sa akong mag-rosary, hambal ko sa iya, marosary kita, hambal ko sa iya. Nag-upod sa akong rosary, pagtapos rosary, nag-worship kami sa Ginoo, kag nagapangayo patawad sa mga sala na nabuhat, kag nagapangayo sa milagro, kay hambal sa Ginoo, pangayo, pangayo kay ikaw pagatagaan. Nagapangayo kami adlaw-adlaw sa milagro. Gapayal kang pasalamat sa Ginoo sa trials na ginatag niya sa amon, kay amon ini ginabaton. Every 2 weeks, mga laboratory. Gadalagan pa ko na di permi kung Domingo ka, Gwibis kay Brad Edwin niya ang iyabayo. Ginapaprobiran ko, ginakasting nga matunaw ang bukol sa atay. Kaya may bukol sa atay. Kaya nakita mo ng cancer sa atay niya sakit. Mga 3 months na laboratory, ginbalik ultrasound. Karon pag ultrasound liwat, hambal sang ula ko pa na nakuha na mo ng result, pruwaay pa ko kabalik sa doktor ya. Ang inablos ko naman niya doktor, nakita ya, hambal ya sa akong, hindi sa magpati, na ang umod sang tiyanit ito ya, daw gin twist, na nagbalik sa normal. Kag ang iya na nabukol, ay na makita. Insakto kibuhigin ang Diyos na ang milagro ginatag niya sa amon. Kahit pag atuban ko sa doktor, panambal niya, milagro, ginadayon, ginambal ko, wala, imposible, may milagro sa Ginoo. Ginatagigid ang milagro, kag maskin ang inablos niya doktor, hindi magpati niya. Why not to sing mga bukol? Ambal niya, gintwist ang iya na unod sa tiyan, na nag-normal. Ang milagro aray gidya sa Ginoo kung kita may pagtuo lang kag ginabaton tagid kay kada pagpangamkada magpangamuyo kami ginabaton ko gid ginambal ko na nga ang milagro ginabaton ko gid nga ang milagro ihatag ya sa amon kay ginhatag ya gid ang milagro kay gindugangan ya gid kabuhi sang bana ko kay may tagipusoon man niya, malulayon, kay nagabulig man kami sa sininga community, nagapubinan, kaya nagabulig sa nagapang lakaton. Kagaling sang 2013, hasta subong, kung Merkulis may prayer meeting sa balay, akong ginapasalamatan ang buhi nga Diyos, nga kung may manatundoon din kita nga tagipusoon, ilagid-gali, ginahatag. Kaya salamat sa inyo man sa prayer upon kay Ben Edwin, kay ang sa Facebook na programa, lin sa aga, hasta sa hapon, ginashare ko gininay, kaya nagabulig kong nabulig na ilip up ang akong bana nga mag-aayo. Buhigin ang Diyos na wala niya kami din pabayaan. Ang milagro nga din pangayo ko, ilagid ginahatag sa amon. Ginabalik ko gig sa inyo Ginoo ang takot-dako ng pagpasalamat. In Jesus name, amen. Thank you Jesus. Kaya ang pulong diri nagasiling, magsimba kamo sa Ginoo nga inyo Diyos. Kag ako magahatag sa inyo sang kalanon kag tubig. Kag kuhaon ko ang inyo mga balatian. Ang pulong sang Diyos. Matuod gid nga kung simbahon naton kagilalahon ang aton buhi kagamhanan nga Diyos, wala sing imposible sa iya. Ang cancer nagakatunaw. Kani palakpakan ta aton buhi kagamhanan nga Diyos. Thank you Jesus. Kag dili naton itakop ang aton panaksiyon, tio naman ini sa aton paghanad sa aton buhi kagamhanan nga Diyos. No? Mahalad kita nga may kaalwan, kag may paghigugma. Kay kung naghahatag kita sa atong buhi kagamhanan nga Diyos, no? Batian niyo ang panaksiyon sa atong utod, ang kaalwan niya, ang pagsuporta sa sininga komunidad, ang masakit sang iabana na tunaw. Gani, i-claim natin sa sinigid niya hapon, nga ang gugma sang Diyos magadaloy sa atong upod sa atong nga prayer request.
Kaya ang pulong diri nagasiling. Magtumpi kasing manggad sulo sang labing mataas. Kag magahatag ini sa imo sing kaayuhan. Labaw pa sa bulawan. Magtago kasing kaalwan sa imo talaguan. Kag magaluwas ini sa imo sa mga kalalatan. Mangin imo ini hinganiban batok sa mga kaaway. Ang pulong sa Diyos. Gani mga utugay Kristo sa sinigid niya tinion, tuuhan natin na sa aton paghalad, sa aton pagbayaw, sa aton pre-request upod sinang aton mga halad, mangin aton inihinganiban batok sa aton mga kaaway. Balangkag makatagawang naman niya Diyos, alagad. Dinabayaw naman sa imo ang amon nga petisyon upod sang amon tagsa kamanghalan. Nakita mo Lord inang amon ginaugayon sa imo kabayo Ginoo sa sinigid niya tinion upod sining amon hanad Ginoo maangko naman Lord ang balik sina sa banggid Ginoo kun buot mo Lord pidigid pidigid Ginoo. Kaya sarang mo, good Lord, mahimo ang tanan. Yan ay Ginoo, inangamon halad, Lord. Ginapresenta na naman ina sa imo. Ang kayuhan sa nga kong mga kauturan. Sa iyamang masakit, kagbanatian, Ginoo, ginaklaim ko, Lord, sa sinigid niya tiniyon. Ilang abaton ang pag-ayo. Ang pag-ayo, Ginoo. Hindi lang, Lord, sa lawas. Upod sa espirituhanon naman Ginoo nga pagkabuhi, imo man kami ayumon. Ibalik sa amon Ginoo ang merito sa amon paghalad. Ang espirituhanon nga pagkabuhi Ginoo yatag sa amo. Kani Lord, i-bless inatanan ang ginilingnan silang mga halad. Ginaklaim ko Ginoo nga ikaw ang magabalik sina. Ikaw ang magabalik. Siksik, liglig, kag umaapaw na grasya. Kay ikaw ang Diyos puno sang gugma. Maangko naman sa sinigid na tinion Ginoo. Ang imo bugana na grasya. In Jesus' name. Amen. In Jesus' name. Amen. Kag sa sinigid na tinion, Lord. Claim naman nga amo na nabaton. In Jesus' name. Yan sa sinigid na tinion, Lord, kay Kristo maga ara kita nga mga kauturan nga magakolekta sa aton mga halad para sa aton buhi kagamanan ni Dios. Ang banga ang mata ko sa Ginoo tungod sa panang nga kaayo niya sa ako. Kristo sa sinigid niya tinion, i-extentang aton kamot sa aton head servant, ang pag-igugma idaloy ito sa iya. Balaan kag makagagawang namon yung Diyos. Ginoo, ginahalad namon sa imong amon utod sa sinigid niya tinion. Likopi sa Lord sa imo balaan niya presensya. Ang tanan Ginoo nga pagpakamaayo ngayara sa imo ibubo sa iya.
Ginaklaim niya mong Ginoo sa sinigid niya kapunanon ang milagro matabo. Pagi sa amon utod Ginoo sa mga pulong Lord nga magakawas sa iya bibig. Ginoo magapusa inatanin sang tanan niya gintanong sang kaaway nga yara sa amon. Gani Ginoo bindisyon ni kita Lord upod sa iya panimalay. Ginaklaim ko, Lord, ang bugana ng grasya manginyara sa iya. Ibias gitya o Ginoo. Kagina, baton naman, Lord. Nga siya, ang amon leader, kaginahalad mo naman siya sa imo. Iningamon pagpangamuyo sa gahom sang imungalan. In Jesus' name. Amen. Himaya sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Sabang-sabing siguran sa kong kasagiyapon, sa tuig, sa mga katika na tanan. Kagantanan niya dungog, himaya, ginabaliko sa isagid lamang kangalan. In Jesus' name. Amen. Kagi-welcome nato ng aton utod, si Brad Fred. Thank you. Sorry, Brad. Eh, tama. Agad yung pagtindog ni Fred mo. Pwede lang katindog. For time.
Greatest fears and they are ang katlo kabilog ginadugan sa tao and their death, sickness and poverty, but all of those tandaan nga naging daog ni Jesus para sa kagang Ginoo na arisman maghatag sa atang silang pagtuog kag pamaag sa pagtaog sa kamatayon. Shh.
Can you open your eyes and look at me? Fire! Fire! Yun ang presensya sa Diyos, tama ako, sugso. You can claim your in God's presence, your miracle. He's here. Oh Jesus, thank you for your love. I know that God will not disappoint you. Just go on His name. Glorify the name. Sister, sa pinakalayo, tulog sa ako. It's yours. Ginsaan mo nga kung ara ka, hilwayon mo kami sa kalautan, hilwayon mo kami sa kapintasan yawa. Kung ara ka, Ginoo, sa imo presensya ginaklaim na munso bung kagang tanan ng may espiritu sa panulay ng butigon na nagapatlok sa nagagapatalang sa pungkagagin o sa iyo presensya kagkuwang tanan na kauhaw Ginoo karisa punuini sa iyo pagpalang. The woman at the well.
I was seeking for things that could not satisfy, and then I heard my Savior speaking, draw from my well that never shall run dry. Gracias sa Diyos. Kag hindi kita mapatawad, sang Ginoo, kung kita hindi ka bala magpatawad. Ginoo, patawala kami sa aming kasalanan. Huwag ka na nang nagasablang. Sa mga grasyang imo ginabukbo sa amo. Bisan pa sa tunga sang kaluyahon, sa tunga sang kapigaduhon, sa tunga sa mga pag-insulto, kag mga persekusyon, yara ka Ginoo. Ang imo grasya sa pasyente, silingin mo, amo nila pangayoon. Pangayoon sa imo. Sa mga nila pangayo na ibukbo ang grasya sa imo kanakan. O Ginoo, ibukbo ang grasya sa tagsang nangyari dali. Hallelujah. Pag-i kami sa imay maya, manay na asaman at imo'y maya nagadalaw dito sang kayuhan, sang pag-ayo, sang pagidain, kag sang tanan namo na kinangla. Thank you Jesus. Jesus, we want to say you're good. Sweet, sweet, your glory come.
presensya ang kunanong iyong napagayo, ang iyong bilagyong iyong pagtuo sa presensya sa buong. Sa ngangan ni Jesus, we want to say to Glory come to God.
muli diri mapunan sa Espiritu. Save your glory. Siyag dili sa ilang na-breast ng mga bukol ginatandog na ni Jesus sa buong. Sa ngalan ni Jesus, sa ngalan ni Jesus, be healed! Be healed! Sa pagpatsyag sa buong presensya niya, matunod ng pag-ayo. Matunod ng pag-ayo. Pag-inimbitar ka ikaw sa buong samtang nabatsyagan niya presensya sa buong. Halalian ko na ang inipag-ayo kag kari-kadri. Kari-kadri. Kagpanagsihi. Halaluyang ginayo ka ni Jesus. Nabatsyagan mo sa buong kainit sa inyong alawas. Siyang nag-aayo sa iyo. Ang kunay na sa buong kagmagkari. Matunod mong iba bilang. Gano'n sa buong ito? Nami, na kayo daw masulhay na akong pamatyag. Sanggalan ni Jesus. Tandilan ka magbalik sa sanggalan sa akong tinuon. Ang iyong nadugo, nagbakal sa amin. Nag-giway sa amin. Thank you.
Allah kamma hayran.
Jesus. Tawagang ngala ni Jesus. Hindi magsapag ka. Si Jesus lang sa tagipuso ng sapakot mo. Okay? Ang iyan na dugo, subong, abulang sapakot na. Hindi magsapag ka. Alaga gabusaw na una. Si Jesus lang ang kunang pag-ayo. Tugod sa iyan na dugo. In Jesus' name. Ang presensya, hindi pagsapag ng mga negatibo na nauna, subong siya lang. Siya lang. So Jesus coming toward him and said, "Behold the Lamb of God, who takes away the sins of the world, is the one of whom I said, a man is coming after me, who ranks ahead of me because he existed before me. I did not know him, but the reason why I came baptizing with water was that he might be made known to Israel." John testified further, saying, "I saw the Spirit come down like a dove from heaven and remain upon him. I did not know him, but the one who sent me to baptize with water told me, On whomever you see the Spirit come down and remain, he is the one who will baptize with the Holy Spirit. Now I have seen and testified that he is the Son of God." The baptizer of the Holy Spirit is here. And we can feel His presence. Those who are baptized in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit is the dwelling place of God. The Holy Spirit is in you. Hallelujah. Hallelujah.
sa tinan ngayari diri. Dugo ni Jesus, ang iyong presensya, nag-ahilway sa tanan, ang iyong labang kagpilas, nag-aayos sa tanan na ari. Sampag inaktaday sa ngala de Jesus. Ginagdan ko kamo kagandugat ni Kristo nagabando sa inyo. Ang Espiritu Santo nagabando sa inyo. Ang tanan, may ara na kusog na gusto na mag kilaw siguro sa gahong sang ginoong ari. Inasiling ko sa imong magaluhod ang tanan. Amen! Sa mahal na Ginoo. Amen! Ang tanan sa langit, sa duta, pagsadalam sa duta, magaluhod sa ngalan na Jesus. Amen! Hallelujah! Kaginalaglag niya subong, ang tanan ng gahong, naraga pamatog sa iya, ngayari dali, naraga pamatog sa iya, siya magkabataya. Hallelujah! Hallelujah! Shut up.
Yes. Yes. Wala sa nagatubang sa inyo. Salamat. Hirpayap pa na. Sa inyong malas. In Jesus' name. Amen. In Jesus' name. Amen. I said, a man is coming after me, who ranks ahead of me, because he existed before me. I did not know him, but the reason why I came baptizing with water was that he might be made known to Israel. Then testified further, I am
I saw the Spirit come down like a dove from heaven and remain upon him. I did not know him, but the one who sent me to baptize with water told me, on whomever you see the Spirit come down and remain, he is the one well baptized with the Holy Spirit. Now, I have seen and testified that he is the Son of God. Pamati, ang Espiritu niya yara sa iyo. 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 Isiling yari sa ako. Yari sa ako. Ang Espiritu Sanggit. Ang Espiritu. Ang Espiritu ni Jesus. Ang Espiritu ni Jesus. Yari sa ako. Yari sa ako. Kaginpilit niya ako. Kaginpilit niya ako. Sa pagbantala. Sa pagbantala. Sa maayong balita. Sa maayong balita. Sa mga ibol. Sa mga ibol. Gipadala niya ako. Gambulad makakita. Gambulad makakita. Ang mga ginapigos. Pagahiwalyon. Pagahiwalyon. Tangangyara sa prisuhan. Tangangyara sa prisuhan. Tagaan sa kaywayan. Tagaan sa kaywayan. Kagin padala niya ako. Kagin padala niya ako. Gay bantala. Gay bantala. Nang pabor sang Diyos. Nang pabor sang Diyos. Nag-abot na. Nag-abot na. Sa tanan ng katawan. Sa tanan ng katawan. Amen. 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 Yara sa aton. Ako nang magpalangga niya sa aton. Kag sino ama ka malabag sa aton. Nga mag-iusa sa Diyos. Nga magpuyo siya ginarian. Kung siya yara sa aton. Wala sa may makapasiparan sa aton. Sa gugmas ang Diyos. Pagi kay Kristo. Kag yan ang ginipamatudan ng Diyos yara sa aton. Pero ang kasalatan na gasiling, hindi ang tanan maluwas. Madamo ang maluwas, pero hindi tanan maluwas. Tugod sa hilway na binubuot, pwede nila i-reject ang pulong sa Diyos. O ila batunon. Ang sinuman nga nagpati sa anak sa Diyos, kag tumanon ang iyang nasiling, iyaluwason. Amen. Pero hindi magpamati sa iya. Siling sa kasalatan na kundinar na. Kag ang para sa iya, abo ang impyerno. Abo ng siling sa kasalatan. Brothers and sisters, sa atin sa mong panahon, makita mong yara na ang mga tanda sa end of times, ara naging ara ng tanda. Kita mo sa mong no. Kaga, luwat katahon ba sa ahon ang Acts of the Apostles chapter 2? No, nga naga gasilinggid sa aton. Tagpwede tagid mapabalandungan ining Acts of the Apostles nga silinggiri ni San Pedro. Kaginquote niya ang sulat ang tagna ni San ni Propeta Joel silinggiri. Silingya. Ang Dios nagsiling. Amoy ni ang ako ni muon sa katapusan nga mga inadlaw. Ibukbo ko ang akon espiritu sa tanan nga mga tao. Ang inyo mga kaanakan magapanagna
ang inyong mga pamatan-on nga lalaki makakita sa mga palan-awon, ang inyong mga katigulangan magadamgos sa mga dalamguhanan. Abalang siling niya, amo ining ako ni muon sa katapusan ng mga inadlaw, ibukbuk kong akong espiritu sa tanan ng mga tao lang tawan niyo subong, ang nagkatabo sa aton tunga. Isa kag isa sa aton makabatyag, kaginat, balagid natin ng espiritu sang Diyos, iyara sa aton. Kada isagid sa aton, batyagan tagid, ng giduo, iyara sa aton. Kagintag na ini, ni Propeta Joel. Amen. Kag, yari, amo ini ang ginkot niya ni Apostol Pedro nga sa katapusan ng panahon sinya dari sa katapusan kinadlaw ibukbo sang Ginoong iyang espiritu sa tanan ng mga tao ang inyong mga kaanakan magapanagna ang inyong mga pamatan-on nga lalaki makakita sa mga palanaon ang inyong mga katigulangan magadamgos sa mga dalamguhanan. Hoo, bisan ang akon mga ulipon, lalaki kag babae, ibukbuk ko ang akon espiritu sa santo nga mga inadlaw, kag magapanagna sila. Brothers and sisters, may ang atan sister sa dira sa asilo, nagpadala na sa akon sa message sa isa ka lugar ara na makita mo sa mensahe to nga may bata nga ginbunag tason ang iya nga kamot do nagluhan bala nagluhan tapos ano butang dito nga ang doktor nagambal sila nga ti kuhaon ta ioperahan ta dito kapos bang magopera pagtunga sang kamot nabutang dito nga nagahorma ang pulo nga Jesus is coming, Jesus is coming sa bata nga mag-una tao, Jesus is coming, Jesus is coming back. Abutan na nabutang dason ang bata na patay. Amo na tusubong sa santo nila nga lugar ang mga tao nagabalalik. Kag nagtuo kay Kristo, nagbalalik na sa simbahan. Kayang Ginoo magabalikin. Yari na mga sinyalis. Amen. Bisan ang bata na mag-ulam, nabunag, yara, ginahibo na nga sang Ginoong instrument. Mabatsyagan ginaton subong ang last days. Kita yara ang espiritu sang Ginoo sa aton. Boy, ang Ginoo yara. Handaan tanitanan. Kag silingman no, sa mga report nga sang 2018 pa suno sa pagtuon naton nga magkari ang Ginoo no. Ang ginabalatan ang times of Gentiles nga pag-o sa mag-abot iwali anay amay balita no sagwa sang Hudyo mag-o siya magkari kan may number sang mga kung makita na sang Ginoo ang numero nga iyaya nga no ginapat-on nga luwason kay hindi tanan maluwas. Kag no, sa mga hintil na kita, kag kung may ang numero sa modeyo, naging patod niya, yara na, mabalik na siya. Sa 2018, 21% na sa mga millennials nga mga Hudyo, 21% subong nga mga Hudyo, nga mga labaron, nagakilala na kay Kristo, nga ilang manuluwas. Yara na ang mga tagna subong agapamatuod. Ang tagna, yara na. Ang Ginoong Jesus magabalik. Amen.
hanggang hindi magpati sa iya. Siling sang kasalatan, ang linaw sang kalayo sa impyerno, nagahulat sa ina. Makakulugmat kayo. Ako makita mo blani sa mga ang ibang ginabutangan nila sa mga pictures. Kakundo, ano ang nagasilinggit ang mga tao sa kainit, kagasun takanagko sang ulod nga doon mga manog nga mga tao nga wala nagtuo kay Kristo. Ginahaboy dito ang ulod, buhi. Ginahulog ang mga tao nga mga dalok, mahisa, babaidor. Ang mga nagapagigilawas sa katulad ng lalaki kagabay, ginahulog dito. Sila nga wala naging nulson. Nagasilinggit ang ulod, ara. Buhi nga ulod. Kag-upot man sa kalayo nga wala nagakapalong. Kaysang yari sila dari, wala gid magpabati. Wala na nga yun isang grasya sa Ginoo. Gani, ginahulog sila. Nga, nga, kung tulog ko nung sa pictures, no? Do parisintas, grabe kayong pag-antos nila. Wala'y katapusan na pag-antos. Kagsalamat sa Diyos na naging pabati iya pa kita. Kagintagaan sa grasya nga maginulsol. Amen. That is why, aman ang tudlo ni Mama Samon, bago ka magtulog, inulsuloy kita na yung sala mo. Bago ka magtulog, inulsul ka sa sala mo. Kag magpatawad kin. Agot to nga matunon kita sa Ginoo. Saya ginarian. In Jesus' name. Kagamo pa ning siling niya sa last days na. Sa santo nga mainadlaw, no, magapakita ako, siling sa Ginoo, sing mga milagro sa langit, kag ang mga katingalahan, kag sang mga katingalahan sa tuta, dugo kag kalayo, kag madamol na aso, magadulom ang adlaw, kag ang bulan, maging mapula subong sang dugo, sa wala pa magabot, ang dako, kag may mayaon nga adlaw sang Ginoo. Dayon ang nagapanawag sa ngalan sang Ginoo, pagaluwason. In Jesus' name. Sa mga taga-Israel, pamatiin ninyo ako. Si Jesus, na taga-Nazaret, isa ka tao nga may Diyos nung nilikuton. Ginpamatud-an inising maatag paagi sa mga milagro kag magkatilingalang ng mga buhat kag mga tanda nga ginhimo sang Diyos paagi sa iya. Na kay balugid ka mo, sini, kay diri, ini, natabo. Ginpatod sang Diyos suno sa iya kaugalingon nga kabubuton kag tinutuyo nga itugyan si Jesus sa inyo mga kamot kag inyo siya ginpatay paagi sa makasasala ng mga tao nga ginlansang nga naglansang sa iya sa krus. Pero ginbanhaw siya sang Diyos kag ginhilway siya sa kasakit sa mga kasakit sang kamatayon. Kaya ang kamatayon, wala singgahong sa iya. In Jesus' name, amen. Kag siling niya, gani maginulsol ka mo, kag magbalik sa Diyos, agad mapanas niyang inyong mga zala, agad mag-abot ang panahon sang espirituhanon nga kabakod, halin sa tubangan sang Ginoo, ngaya ipadala sa Jesus, nga amo ang Kristo, na iya na nga daan na pilian para sa inyo. So kinanglanon naton ang espirituhanon at kabakod. Paagi sa paghinulson. Kaya hindi kita makatindog. Bisan gani ang mga ulan lang eh. O kung bagyon, nagakurog na ang mga tao. Amen. Ano pa dinason-dason ng mga trahedya ang nagkatabo. That is why, ginatuluan kita sang Ginoo. Agot na makaangkod kita sang panahon ng espirituhanon sang kabakod, hinulsulanta ang aton mga sala. Kaya kung hindi makuha ang sala, ngara-dara, evil spirit na mo, espiritu na, sang yawa, ang kaakig, ang kadalok, ang kaisa, ang dumot, espiritu na sang yawa. So kung ara na magpabilin,
sa aton, hindi kita makayuusa sa Dios. Kung sa aton pa, kung gusto mo ngang Dios magpuno sa imayaya, kinanglan kwaon magidang dumot. Kwaon magidang dumot. Kwaon magidang kaakig. Kwaon magidang pagtibalos. Kay inatanan evil spirit na. Agutok makuha na pagi sa imo pagpatawad ka paginursol, ang Ginoo yara magahatag sa imo sa iyang espiritu. Ang espiritu ya nagahatag sa aton sang kusog, kaisog, pagkidait. Sinang assurance ng Diyos kaupot naton kag kung siya yara sa aton, dili di kita maano. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. So, my brothers and sisters, salamatan na ito ng Ginoo makita nagakilitan na hindi. Amen. Amen. Nga, ginatuduan niya kita kung anong aton pagkabuhat doon. Kagdiba naman naton nga siling sang Ginoo katahong suliton nga damo ang alam niyon. Tulog ka mo sa uba ko sa aton pa kung si Bishop Ted pa natulog ka niyo blang uma nga damo ang alam niyon. Nga mga humay, kanugon kung wala sa yung mga ngani. Mahulog lang dira, bis ato sikon lang sa mga pispis, ubuson lang na. Diyan pa nga muyo, wala ka mo. Siling sang Ginoo, nga damo ang mga ngani, damo ang mga nabantala, damo ang isugo, magpati ka Jesus. Agoto ang mga tao, nga wala pa sa iya nga ginarian. Yara, no? Madalaman sang Diyos. Pero sino'y ipadala niya? Ang ginapadala niya ng tao na naka-experience siya sa iyong pagigugma. Kahit kung natunaan mo lang siya sa imong head knowledge, kag wala sang heart experience, kulang gidi na. Amen. Hindi na makahatag sa imong sang tuban nga kusog. Ang mga tao nga naka-experience sa iya, dira sa iya tagipuson, nga nabalang magid ng Diyos buhi. Ikaw lang nga ginpahayagan ang makasarang atubang sa mga kabudlayan. Kay balaan magid ang Diyos nga imo gid serbisyo yan, buhi gid. Kag magahatag sa imo sang dako nga balos. In Jesus' name. Now, ang isa ka, ang tatlo ka ginakulbaan gid sang tao. Ang three greatest fear of men, amo ng kamatayon. No? Kamatayon. Inang masakit. Kay kung masakit ka, ubuso ng kwarta mo. Kag inang ang poverty. Inang kaibulon. Inang kakulangon. Galibugando, kapirmi, kalabanan tao, libugando. Kasi ay kulang. Amen. Gutom. You know, my brothers and sisters, yari sa istorya sang Biblia, ang Ginoo, kung taho niya ikaw, kung ginasunod mo lang siya, hindi kagid magutuman. Hindi kagid magutuman. Kaya pis-pis gani ka nagalupad-lupad, wala nagatanong, ka nagaani. Pero nang tawa niyo, pila sila ka-billions sa bilog ng kalibutan. Inabuhi isang Ginoo kag nagalupad nga hilway. Ang mga manok, na wala mang gani, ganagatanong, parangaray, kahit mo lang, gangkatahong patunukon, kung may mga piso, siya ginatahatap, ya pa. Wala sila na kulangan. In Jesus' name. Sinya, sobra pa ka mo, kay ka mo. Ya, ginkabig isang Diyos, nga iya anak, hindi iya ka mo pagpabayaan. In Jesus' name. Pamati, bala kita, Dino, sa kabuhi ni Abraham, kung paano sa ginbless, gusto man ka mo. Kaya ang kabuhi nila, nagatudlo sa aton, kung anong aton pagabuhaton, nagadala ina sa aton sa ehemplo, kaya nagadala sang babala sa aton. Kung paano kita mga buhi sa Ginoo. Dito sa Genesis chapter 12, nagasiling inidiri. Siling niya dari. Ang Ginoo nagsiling kay Abraham, halin ka sa imo kaugalingon na duta,
sa imong mga himata, kag sa puluy-an sa imong amay, kag magkadto ka sa isa kaduta nga ipakita ko sa imo. Hatagan ko ikaw sang madamo nga mga kaliwat, kag mangin isa sila kadako nga pungsod. Bendisyonan ko ikaw kag imuon ko na maging bantog ang imong ngalan, agad na paagi sa imong madamo ang magabaton sing mga kaayuhan. Hatagan ko sing kaayuhan ang mga maayo sa imo, pero pagkamalauton ko ang mga nagapagkamalaot sa imo. Ang tanang mga pungsod sa luta, nagapangayo sa akong nabindisyonan ko, subong sang akong pagbindisyon sa imo. Sang si Abraham, nagaedad sa 75 katuig, nagalin siya sa Haran, suno sa ginsining sang Ginoo. Saong natabo? Ginpati ang Ginoo. Ginpati ang Ginoo. Nagalin siya sa ila panibalay, nga sa ito nga tinion, nga damo tayo bandito sa disyerto mo. No? Kasi aton pa paglakat niya, ang kasiguruhan sang iya nga paglakat, kasi aton pa, no? Dihado siya, kasi aton pa, pila lang sila kabilog, kag kung natakihon sila sa disyerto, ubos gid ang daladila. Pero tungod sa kakusog, sa pulong sang Dios, nagsalig siya sa pulong sang Ginoo. Kag ang bendisyon sang Dios nag-abot sa iya. Kung ihatag mo, giniging pangayo sa iya mo, alin ka kinanay kag tatay mo, alin ka sa imong mga paryente. Kuha ako sa aton pa, salig ka sa akon, hindi sa ila. Salig ka sa akon, hindi sa ila. Upod ka sa akon. Kag ihatag ko sa imo, ang imo kulang sa imo. Ang imo nga kalipayan. Wala sa sang anak. Amen. Kag nagsugot siya sa Ginoo, kag ang Ginoo nagsiling, tungod sang imo pagkamatinamanon, bindisyonan ko ikaw. Ang mga pagkamaayo sa imo, bindisyonan ko. Ang mga pagkamalaot sa imo, pagkamalaotan ko. Apo ida, ang ginasiling sang Ginoo sa tao nga matinamanon. Ang tao kakabalo magpamati, kanagatuman sang sugo sang Dios, pagkabindisyonan sang Ginoo, kasubong kay Abraham. Amen. Amo nang natudlo sa aton kinagkabalo kita magtuban. Kabalo kita magpamati kag ang bendisyon sang Dios kay Abraham bagin ato gid. Bendisyonan niya kita. Kag pagapausbagon niya kita. Dito sang si Abraham dito sa Ehipto. Amo ni natabo sa ila. Wow. Sang si Abraham dili nag-abot, no, dito sa Kanaan, si Abraham naglatas sa duta, tub-tub, nakaabot siya sa balaan ng kahoy sa Mori, sa balaan ng duog sang Sikem Santo, ng panahon ang mga Kanaanhon, nagapuyo pa sa Santo ng mga duta, ang Ginoo nagpakita kay Abraham kagad siling sa iya, amo ining duta, na ihatag ko sa ibang mga kaliwat, dahil si Abraham nagpatindog dito sa altar para sa Ginoo, nga nagpakita sa iya sa tapos ini nagsaylo siya sa bagatan dito sa bukid sang silangan nga syudad sang Betel kag dito nagpatindog siya sang tulda sa ginutlan sang Betel kag ay ang Betel sa nakatundan kag ang ay sa silangan dito naghimo man siya sang altar kag nagsimba sa Ginoo sang ulihi si Abraham nagpadayon sa pagsaylo pagkadto sa bagatan sang Kanaan. Mano ba sa sisters? Kag nag-abot ang gutom. Nag-adot sa gutom, kag nagkadto siya sa Ehipto. Kag siling niya si asawa, kay tuman katahom sa iya asawa, sinya, hindi ka magambal. Na asawa ko ikaw, kundi utod ko. Kay karun, kumakila, balaan nila nga, asawa ko ikaw, patyo nila ako. Kag ang natabo, nag-ayo sa iya ang hari sang Ehipto. Gintagaan siya sa pagkabutang. Na pagkabutang, nga sang ulihi, sang kindalang iasawa dito sa hari. Ang hari nagmasakit, damo nga masakit ang natabo dito sa ila lugar. Kag naibaluan niya gali, nga si Sarah, asawa ni Abraham, kaginadukad ang hari, sinya nga, awala ka na nugid. Kaawala ka na nugid.
Sinatani, kung may nabuhat nga hindi maayos asawa mo, ang kalalataan nagabot sa amon. Sarinya, ang kalalataan nagabot sa amon. Kay wala ka nagpanugin, silakat na ka mo, o dala ka mo sa damo-damo, dalaan sa pulawan, damo, napagkabutang, damo akayupan, ang ginpadala sa ila. In Jesus' name, kag si Abraham, sa tunga sang kabudayon, wala, sa tunga sang gutom, sila ilay bugana. Nga anag bugana sila, nabatian nyo gin, nga nagsunod sa Ginoo, kag mag-usa to makalampot dito sa Ehipto, naghimo sa sang altar. Altar. Ano lang altar, ha? Sa kada himo mo sa altar, dire sa altar sa aton, may ara nga offering. Amen. Nag-offer sa altar sa mga hayop, mga sinunog para sa iyang Diyos. Amen. Kaginang kuhumugay na ang kaamyon sa iyang mga offerings, nahamutan sa Ginoo. That is why, sa tunga sang gutom, sa bilog at kalibutan, sa ilang lugar, siya ginbintisyonan sa Ginoo. Siya yara ginpamanggad sa Ginoo. Siya madamo ang hayop sa iya, wala siya sang gutom sa ila. Kaya ba nga, kabalo siya maghalad sa Ginoo. Kaya nahalad yan sa naging puson, ginbaton sa Ginoo. Galigin bindisyonan siya, kagsiling sa kasulatan, si Abraham magmanggaranon. Tuman siya kamanggaranon. Kung basahon mo, ang Genesis 13, tuman sa iya kamanggaranon. Tunod nga, kabalo siya maghalad. Nga napahamuot ng Diyos. Hallelujah. Sa kada lugar, dito kaina, sa ay sa Bethel, sa nabasa na ito kaina, nagahimo gisa sa altar, basta maghimo kagani sa altar, buot silingon, ginahalaran mo na. May mga hayop ka nga ginadala, kag ginahalad mo sa Diyos. Amen. Kag ina mga halad, gina, basta alin sa tingin pusoon, ginabaton sa Ginoo. Basta halad, halin sa tagipusoon, ginabaton niya. Pero siling sa libro ni Malakay, sinya, kamu abitil, amin niyo may nga maghalad sa gobernador niyo, sa mga arikison na hayop, sa banta niyo, pagkabayuhod niya kamu. In Jesus' name, kung sa aton pa si Abraham makita natod, na kung maghalad siya, ang ilang ginahalad, pinakaayo nga sapat, pinakaayo nga arina, pinakaayo nga wine, kung maghalad siya. That is why, sa tungasang gutom sa kalibutan, siya ya, ginbindisyonan sang Diyos, wala sila ya nakaangkon sang gutom, sa baylo, nagbuga ng inakabuhi, nang manggaranon sila, kay kabalo sila magpasalamat, kag maghalad sa buhi ng Diyos. Mano mo sa sisters, ang siling sang Korinto, kagluman sinya, ang sulat sa Biblia, ginsulat ina, agot to manginhalimbawa naton. Manginhalimbawa naton kung paano kita bindisyonan sa Diyos kag ipalayo sa mga disgrasya, ipalayo sa gutom, sa mga masakit. Amo, ina, siling nga maginsulat ang skriptura para sa inyo. Ang Ginoo nagpamanggaranon sa ila. Giluwas sila, bisan pa sa ila nga ang ilakadlok na patyon. In Jesus' name. Ginuwas sila. Amo yung nagkuha mo? Ginahatag yung asawa sa hari? Amo yung nagkuha sa akon kay Imon? 1980s kay Imon sa akon? Pero sa nakita ako ng skriptura, kung mga buhi ka sa matarong, mga buhi ka lang matarong, bisa natag mo asawa mo, bisa natag mo sa awa mo. Asawa mo, kabana mo. Nadlok siya eh. Nadlok siya. Namatian niya to. Hindi paghanon muligan sa Ginoo na dili sila maano kung abyan mo ang Ginoo. That is why sa tanang ng mga ibon dari. Pangabuhi ka matarong. Pangabuhi matarong. Hindi maghimo sa hindi payo.
kay hindi maano na siya. Wala na siya may mahalit sa iya. Wala na siya may makuha sa imo. Kaya ang Diyos ang magabantay sa ila. In Jesus' name. That is why sa mga maimon, nga ready? Kung naarigid ba ni mga imon? Basta ha? Amun ang buhatan mo, pangabuhi ka matarong. Putli nga pagpangabuhi. Kag ang Diyos magabantay sa imo bana, magabantay sa imo asawa. Pabay, idarang nagadigatibo ng una-una mo. Kay ang Diyos siya, suno siya na pulong. Ang sinuman, nga magimo sila, tinunto, ang Ginoo magapadala sa ila sang silot. Magapadala sila sang silot! Basta, ang baylo, pangabuhi ka mataro. Pangabuhi lang mataro. In Jesus' name! Wow! Ama nagilway sa ako, 1980s. Pangabuhi ka lang ha. Dason, matingala na ang imo ba na? Kaya wala niya siya pag-ibon man. Tingala na asawa mo, wala niya pag-ibon man. Kaya gali, yara sa imong yabi. Basta hindi ka maghimo sa hindi maayo. Matarong yung pangamuyo. Ang imo lang buhaton, wala sa iba'y matabu o sa ila. Yara, gali sa imo. In Jesus' name. Pero kung nag-imo, gali sa hindi maayo, na. Hallelujah. In Jesus' name. So, my brothers and sisters, yara sa scriptura damo, ginsabat sa aton. Tagaanya kita sa pangabuhi ng matawahay. Sa tiun, sa kapigaduhon, posmagod niya kita. Kung kabalo kita, mag-offer. Amen. Kabalo kita maghalad sa pinakaayong halad. Himua, ina, suno sa ginasiling sa Biblia, ang pinakaali mo, ihatag sa Ginoo, kag ang Ginoo magabindisyon sa imo, kag magapamanggan sa imo. Diyo tayo lang kapalakpakaw. Hallelujah! Katahong sinexperyensyahan, ara ng Espiritu sang Ginoo sa aton. Ginatagaan kita sa kasarang sa paghimo sa ginimo ni Abraham. Agot tumapamuot na ito ng Ginoo. Ang pinakaali. Ngalan. Himuo na ito. Himuo na ito. Yes. Pinakaali. Pinakaali. Ang paghalad sa isa man kapag simba ba na? Isa kapag simba kapag kilala sa iya. Now, mahalad kita, pero mag-uwi na. Okay? Mag-uwi na, ibayaw tayo na. Inanghalad kayo na. Alin sa atong tagipusuon. Amo ng pagkilala mo sa mong sa Ginoo. Pagkilala mo na sa iya. Kag ang balos sila niya, pagbalos, bendisyonan niya ito. Kay maging mahamot ina sa iya. Abo ng siling niya. Hallelujah. Thank you Lord sa ibang skriptura. Salamat Ginoo. Oh. Ang hari nagbando sa iyong mga tinaho na kuwaon si Abraham, galing kuwa nila si Abraham, kagin pahalin siya sa santo na duta upod sa iya asawa, kag ang tanan nilang ng mga pagkabutang yara, no? Siling sang kasulatan, tungod, siling sang kasulatan, tungod kay si Sarai, tungod kay Sarai, ginayuan sang hari si Abraham, kaginatagan siya sing karnero, kag mga kanding, mga baka, mga asno, mga ulipon ng mga kamelyo. Amen. Tungod kay ginkuwa sang hari si Sara, ang ginulaghatag sa mga makangliblis na balatian sa hari, kag sa iya mga ginsakpan sa palasyo. Gani, ginpatawag sang hari si Abraham, kag ipamangkot, ano ining ginhimo mo zakon?
nga awala ka magsiling sa ato nga asawa mo siya. Nga nagsiling ka, nga utod mo siya. Tag-imo din pakuha siya sa akong subong akong asawa. Yari ang imo asawa, kuwaa siya. Tag-magaling ka mo dari. Ang hari nagmando sa iya mga tinaw tag-kuwaon si Abraham. Naging kuwa, gani din kuwa nila si Abraham. Kaging pahalin siya sa santo nga dupa upod sa iya asawa. Kagang tananilang ng mga pagkabutan. Halin sa elekto si Abraham. Nagpaaminan padulong sa bagatnan na bayan sa kanan upod sa iya asawa. Kag sa tananilang ng mga pagkabutan. Si Lot nagupod man sa iya. Si Abraham manggaranon kaayo. Si Abraham manggaranon kaayo. Si Abraham manggaranon kaayo. Amen. May mga karnero siya, mga kanding, mga bata, tagsumong man, mga pilak, tag mga bulawan. Yes. Nagzaylo-zaylo halin siya sa isa ka lugar pagkanto sa padulong sa Betel sa loob nga iya man anay ginpatindugan sa iya tulda sa gibutman sa Betel kag ay nagbalik siya sa loob nga iya man anay ginimuan sing altar kag dito ginsimba. Nagsimba siya sa Dios. Amen. Wala agin kalimtan ang pagsimba, ang paghalad sa Dios. Amen. Wala yan malintan. Abo nang ginatudlo sa aton sa Scripture. Nga kunimuon ta si Abraham ginpamanggan sa mo Dios. Sa tunga sang gutong, sa tunga sang tinawadon, siya ya iya nagmanggaranon. In Jesus' name. Amen. Bisan tigkiriwi ya, hindi ka makulangan. Kung ginatubad mo ang Ginoo. Yes. Ibayaw na to, ha? Agin ang mga halad na yan. Thank you, Jesus. Ang mga tulo na mo I'm
sa ginimo, ibo sa gindibisyonan. Itugot o ginuungas sa tagsaka pa, ginahibo naman ng mga dulot ibay ni Mahamutan. Kasabong kay Abraham, nagaymo sa isang altar sa mga doon. O ginoo, gaya ginaakyan, agad makadulot sa imo. Itang inisamon tagipusoon napagi sa dulot o ginungalit sa tagipusoon pagkamayon mong ang panibalay paus magun mo kami nagapati kami na imo nagigatuglo sa amon kagmakita naman o ginoo ang among pag-usap ang imo pag-upon ang imo pagbantay. Salamat mga dulot ng Ginoo, pandasal mo, pagtuusahin mo, dapat alaran kapatuon. Diyos ang gugma na aming santanan. Malagod ng Ginoo. Bato na, Jesus. Bato na, Ginoo. Undang katidad ang ipagdatan na ang kung hindi Ginoo kung Jesus. Kung namin na kamalahan para sa amon, tungkol sa pagkilala namon sa imo. Matunay na, Ginoo. Galing sa amon tagipuso. Kagsano sa ibang asaan, buksiyo, Ginoo. Bintana sang imo grasya, ang pertahan sang grasya, ibukbo mo Ginoo sa tanan nga nagahimok sini upod sa mga nagautog na itong ginatandog subong sa radyo kag telebisyon kasi sa internet na magpadalaman sa ilang tithes and offerings. Himuha gina sa pagtandog sa inyo sa Ginoo tungod sa inyo pulong himuha niyo sa madali na panahon. Kang Ginoo nagpasalig sa atong siya nga pulo. Pareho kay Abraham, bindisyonan niya kita. Siya magpamanggat sa ato. Salamat, Ginoo. Kanta ko na naliwan. Ang mga tulang dasang amon, pagtuusahin mo, dapat halaran kapag tuupan ang
Dios ay gugma, mahari sa sisters, naginabalo sa atin sa inasubra pa sa kabuhi natin ay ang Espiritu. Subra pa sa kabuhi natin kasi siyang ginalinan sa atin kabuhi. Ginagda ko ikaw, Lord, wat buksi sa mat sangkat at ibatagi puso. Let your anointing stay, O Lord, and make us fishers of men. Ginoo. Thank you, Lord. Kaya ikaw mag-provide sa tamang kinanglanan, spiritual, physical, financial, emotional. Salamat. Thank you, Lord. Mabatsyagyan yung kusog sa Espiritu na magpandakog sa iyo. Mabatsyagyan niya sa iyo. Mabatsyagyan niya sa iyo. Yeah. The fire will come down and will anoint you. Singit na matot na tunog-tunog ka fire at the count of three. Hallelujah. Hallelujah. Kat ang gahong sa Diyos. Hallelujah. Ibukbuk niya sa ato. Tunog ka fire, fire at the count of three. Ang kononta na ang anointing. And you will receive power. Hallelujah! Hallelujah! With
Subong mabatsagkan yung presensya niya. Baptiso mo na ang kabot sa lalakad ko mo. Let's join hands. And now, mabatsagkan mo subong. Ang nagahatag paghatagan pagin. Ang nagahatag paghatagan pagin. Ako lang si Kristo sa langit. Mabatsagkan mo siya. Iriwiso mong ihatag sa wala ganito sa ramahaya naman Father, release the fire. Subo na namin nagro katabo ang pag-aayo nagkatabo subo sa tunga natong in Jesus name. In Jesus Salamat sa pagpang-ayo mo sa mga cancer, diabetes, kagsangtanan, mga masakit o Ginoo, sa lawas ng kalab. Salamat ina-clean na mo ng Ginoo, ang iyo presensya na gadala sa pag-ayo kagilwayan sa tanan na yangri, sa tanan na yangri, kagdagagduba sa tanan o Ginoo na pagmahagod sa giyawa. In Jesus' name, in Jesus' name, Amen. Kung sino sa mong gina-electrified, ano gina-connected ka, kung mabatsyagkan mo na sa mong. Hallelujah. Salamat. Ang kunalang sa mong tuwi. Kung daw gina-connected ka sa mong kagaling sa ang Ginoo sa mong. Dumalang kung tatlong magsaka, dari kagipahayag ang binsahin. Hey, kung ito gina-electrified, ikaw. Mahalong pa. Salamat sa buhi na Diyos. Sa ilad ako ng mensahe, isa ka dako ng lagyan. Sa tanan niya nagabatong. Salamat, Jesus. Silingsang Ginoo sa akong sa masilaw. Tama kasilaw na naman nagababdab niya kasilaw. Gantili ko ikaw. At agagin silingsa natin head servant. Hindi na kuryente. Batsagan ko gaj sa akong kaugalingon. May ginbato na ko sa sunod sa akong tagipasoon. Kibayaan ko sa mga adlaw. Wala gid ako. Pero ang Ginoo nagpuno sa akong sige presensya kagimaya. Kaginsugo niya ako kag may kalipay ako sa pagtuman sa iya. Tulog sa gawang sa Espiritu Santo na nagaupod sa punong. Nagimbato ko. Kagari sa akong. Ginaangkan ko matabo sa ngalan gidlang ni Jesus. Akon ini karon adlaw upod sa akong Dios kag matabo ini sa akong tanan nga nagangkon sa nina kamatuoran. Hallelujah. Salamat sa akong head servant nga ginpahayagan sa Dios. Tanan kita mag-aaswag. Salamat kabalo siya mamati.
Salamat kay Jesus. Akong iniginoo upod sa akong mga utod. In Jesus' name. Mag-auswag ikaw. Mag-auswag ikaw. Amen. Amen. Salamat kay Lord. Salamat, Lord. Paano kita salamatan sa puso sa ibinigay ngayon naman ako nagmaalam tunay sa tanong akin sapat na ba na ako ay mga ako mananatika dito sa aking puso paano kita namarasa ano na ba tiyagyan mo? Brad, labi ang habon sa buong kalipay. Kaya pagkado ko dili, tama, kagkano sa akong nalawas na lukabugat. Kaya kagay ko balaan, Brad, nga na-stroke ako. Pero ginambalan ako gani sa doktor sa unang hambalya, hindi ka magsagad sa panghilot. Kaya kagay ka-stroke. Pero gambal ako nga. Nakadto sila sa balay, pangabulig sa akong nga maghilot ako. Di kayo na naglakat ako, di ginambalan kong papahilot sa balay, hambal ko ma-atin ko, anay. Di para siling ko nga pumagay ko sa Ginoo kay pagbalik ko, makahilot ako sa duwa ka bata nga nagbantay, kaulat sa balay. Grabe tanan, ano ko, grabe ang koro ko, kakapot ako, kapangurog ako, sa ginanugig ko tandog sa Ginoo. Gamit sa kita nga ako ang kamot siguro. Diyos ko, thank you, Jesus. Anong experience siya? Brad, pagambalo ka gina, nangayo ako sa Ginoo. May pangayo ako sa Ginoo. Kag nagatululo lang ang luha ko. Ginaano ko gina, Brad, nga matuman gini na, Brad, ang ako naging pangayo kay Lord. Ginapasalamatan ko gin siya. Ginapasalamatan ko gin siya, Brad, kay nakapatsyag gina ko sa iya presensya. Dayon, nagakulurog ang akong lawas, namalang ko gin gang Ginoo, nagaupod man sa akon. Damo gin ka salamat, Lord, madamo gin ka salamat. Matabo gin na, Lord, ang akon ginapangayo. Thank you, Jesus. Thank you. Thank you. In Jesus' name. Pwede na magkatindog, paano kita mapasal sa lamahatan sa puso sa ibigay ngayon lang ako nagmahalang tunay iblis ba ang sinanay pasing Lord sa tanong aging si Mamarina, I bless. Mayroong Carmela, I bless. Si Brother Francis. Sapat naman na ako ay mga hako mananatika dito sa aking puso. Paano kita
salamat ka sa puso sa aking ibigay ngayon naman ako nagmahal na tunay sa sarang aking buhay sapat na ba na ako ay nangako ko sa pagtuman sa imong magsulundan tap-tap sa adlaw sang akon kamatayon. Nag-ibosogo among akon mga pagkabutang wala sing kadaptuban. Sila mong kalipay sang akon tagipusoon. Bato na ang akon pangamuyo sa pagpasalamat o Ginoo. Kagtuloy ako sa gihapon sang imong mamasuko. Thank you, Jesus. Nagmahal na tunay sa talang aking buhay sapat na ba na ako ay nangako manalatili sa aking puso paano na mapasa sa namatay sapat na ba mahalin kita sapat na ba mahalin kita sapat na ba mahalin kita magpakailan bless o ginong komunidad kaya maginahatag sa amon kapag kapit-bisig kami ang Ginoo malapit naman yung dinalian niya maging saad sa amon bless ang tarangang panimalang ngayari dali pun ini sa ibudugo kagina claim mo ng ibang mga angeles kagit saad sa amon subong Ginoo magabantay sa tanan imong ginahatag sa amon upod sa imong espiritu nga magapuyo ka magatudlo sa amon in Jesus name. Amen. In Jesus name. Amen. Glory to the Father, the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses.
as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. For thine is the kingdom, the power, and the glory, now and forever. The power and the glory, now and forever. Amen. Kabaytagan sa pagidait ang siyudad sa Iloilo, sa sining dinabiyang ini, i-bless din sa Ginoo, gin-apply natin ang dugo ni Kristo sa tagsa katanimalay, kaduog sa siyudad, katubinsya sa Iloilo. Tagaanin sa pagidait. I-reclaim natin ini sa ngalan ni Jesus sa ating Ginoo. Amen. Let us give glory to the Lord. 3, 2, 1, glory!